Sa Bacolod, Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Nasa aksyon! Nasa balita! Nasa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 15 tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Governor Bong Lacson ginpalawig ang modified GCQ sa Negros Occidental tutob Hunyo 30. Philippine Army mas ginpaalerto pa kasunod sa pag-aresto kay Gaspar Davao. Sa balita national, Rappler CEO Maria Ressa gin-convict nga guilty sa cyber libel. IATF gintalakay ang apelasyon sa madamo nga LGUs angot sa quarantine status. Kag sa atong balita international, panibagong nga kaso sa coronavirus sa Beijing, China nagresulta sa pagbalik sa mga istrikto nga measures. Sa sports balita, NBA players kag mga staff ipaidalom sa COVID-19 test umpisa Hunyo 23. Kag sa atong balita entertainment, veterana nga actress nga si Lilia Dizon nagtaliwan na. Nasa balita! Nasa aksyon! Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang Una sa aksyon! Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa Itali na sang mga balita lokal. Magalawig tubtob Hunyo 30 tuig 2020 ang Modified General Community Quarantine o MGCQ diri sa May Negros Occidental. Ini matapos sa ginpermahan ni Governor Eugenio C. Lacson ang Executive Order No. 20-26 Series of 2020 nga nagapalawig sang MGCQ sa probinsya. Ang executive order ang ginpagwa sang gobernador subong gid mga hapon. Ginasaad man sa EO sang gobernador nga ang tanan nga locally stranded individuals o kon LSIs nga gikan sa Cebu ang mahimo lamang pagsugtan nga makasulod sa puerto sa syudad sang Escalante kag makadepende naman sa kapasidad sa isolation facility sa syudad sang Cadiz ang pag-akomodar sa ila. Ang mga LSI halin sa Cebu kag returning migrantes gikan naman sa Metro Manila ang kinahanglan nga magpaidalom sa mandatory RT-PCR testing kag nakadepende sa LGU kung sila ang i-home quarantine o kung i-facility quarantine. Samtang ang mga LSI naman halin sa Iloilo nga makabig nga low risk area ang ipaidalom naman sa home quarantine samtang pending pa ang ila RT-PCR test result. Ginahulat sa Philippine Coast Guard ang anunsyo sa National IATF antes paanugutan nga makabalik ang biyahe sa mga sakayan pandagat halin Bacolod pagkadto Iloilo kag vice versa. Suno kay PCG Negros Commander Johnson Benamin, sa katapusan nga adlaw sa MGCQ nagapabilin sa gihapon nga alerto ang ila ahensya agud ipatuman ang bag-o nga pagsulundan para sa post-quarantine period nga posible ipagwa o kun igapagwa sang lokal nga IATF. Dugang Benamin nga tubtob sa karon wala pa nakabato ng ila ahensya sang komunikasyon na gikan sa panguluhan sang Wisam Express pag supercut ko na magabiyahe ang mga ini. Sa madumduman, una nga nagpalayag ang panguluhan sang Ocean Jet 9 kag 12 nga hindi pa handa magbiyahe ang ila mga barko tungod nga ginakaayo pa sa Cebu. Samtang sunod-sunod nga mga sweeper flights sa Manila Bacolod, Manila ang patigayunon sang Philippine Airlines second PAL kag AirAsia umpisa buwas nga daw Hunyo 16 para sa mga locally stranded individuals o kon LSIs returning migrantes kag essential establishment workers. Basta sa sweeper flights information sang gobyerno probinsyal, mag-uumpisang biyahe sang PAL alas 8:25 sang aga Hunyo 16 kag magapadayon sa Hunyo 17, 19 kag 21. Magluwas ni may duwaman kadlaw nga biyahe ang AirAsia sa Hunyo 19 kag 21, Manila Bacolod vice versa. Una diligin pangabay ni Governor Bong Lacson ng mga airline companies nga palawigon ng suspensyon sang commercial flights. Tubtob nga maubos papauli ang mga LSIs kag negrense OFWs.
May bago na nga Regional Director ang Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA epektibo Hunyo 15. Si Edgar Apalya ang sa PDEA Cordillera Administrative Region nga nakabase sa syudad sa Baguio ang magabulos kay Alex Tablate bilang tagpamuno sa PDEA Region 6 nga kun sa diin sakop ang probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio kay Tablate, ginkumpirmar sini ang iya bagong assignment kag promotion sa National Headquarters sa PDEA. Si Tablate ang magabulos kay Derek Carion bilang bagong Service Director sa PDEA National Headquarters Laboratory Service. Si Carion ang ginpahamtang naman bilang Chief Public Information Officer sa PDEA National Headquarters. Suno kay Tablate, bulan sa Enero sini nga tuig sa nabaton sinang promotion bilang Director 2, rason kun nga anangin kwalipikado ini sa national position. Si Tablate ang gin-assign sa PDEA 6 sa tung Disyembre tuig 2018 kag nagpangalagad sa sulod sang isa ka tuig kag 6 ka bulan. Nagpasalamat naman si Tablate sa kooperasyon sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno, ilabi na sa madinalagon nga Barangay Drug Clearing Operation. Sa iban nga balita lokal, mas ginpalato pa ang katapos ang Philippine Army sa Negros Occidental kasunod sa pagkadakop kay Gaspar Davao alias Aldonga. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, apisan nga naka-alerto sa tanan nga tinion. Apang subong wala pagin sila naghatag sang kumpiyansa. Dagapati si Pasaporte nga aktibo nga nagapakigangot si Davao sa mga rebelding hubon sa norte nga bahin na sang probinsya. Una diri ginatindugan sang progresibong grupo nga leader lang sa National Federation of Sugar Workers o NFWS. Si Davao nadakpan sa checkpoint sa may syudad sa Cadiz kag nakuhaan sang armas sa eksplosibo ag may pending man nga warrant of arrest. Di man ang aton hindi lang ang sa aton tropa ang senior military sa Negros kundi ang mga kapulisan ng di man ay ara kita sa ila pangatlaw nga ginasigurado hindi man sila ma-okay man sila. Dapat yan si 303rd Infantry Brigade Corps Commander Colonel Inocencio Pasaporte. Nag-negatibo sa RT-PCR test ang 11 ka mga taga-syudad sa Cadiz nga naka-close contact sa COVID-19 positive patient halin sa Valle Hermoso sa probinsya sa Negros Oriental. Inagin pagwa nga resulta sa Bilis Cadiz Augyon Cadiz non FB page. Ini nga mga persona amo ang pamilya sa nagpositibo sa COVID-19 kagin quarantine matapos kuhaan sang swab test nga kabahin sa ginpatigayon nga contact tracing. Una diri ginpahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga dako ang iya pagpati nga hindi sa syudad sa Cadiz nakuha sang pasyente ang virus kundi posible sa ibang nga lugar samtang ini ang nagabiyahe papuli sa Negros Oriental. Sa labing ulihi nga record sa Cadiz City Health Office as of June 14, ang syudad sa Cadiz ang mga isa ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 kag subong naka-isolate sa quarantine facility sa Guasang syudad. Ini amo ang returning OFW nga mayara sang travel history halin sa Saudi Arabia. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 o gali ang pag-inom sang DTX 500 bagod mayroon isang tatlo ka mga anti-diabetic properties Charantin nga nagapanubos ang glucose vicina nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaanging epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mabakal or ma-order online bagi sa kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang ila Facebook page, Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga ka-aksyon, kay ba ka mga pinaka-importante gid nga halungan nato ng atong ikaayong lawas. Agud marikawan ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung Una sa aksyon! Las 6:28 sa Action Radio Philippines Standard Time ang kakaroon sa lithali na sang balita nasyonal.
Guilty ang pamatbat sangkot kay Rappler CEO Maria Ressa kag anay Rappler researcher writer nga si Reynaldo Santos sa kasong cyber libel. Ang pamatbat ang ginpagwa sa Manila Regional Trial Court Branch 46 sa sala ni Judge Reynelda Estacio Montesa. Base sa desisyon na pamatud-an nga guilty beyond reasonable doubt si Ressa kag Santos sa kaso ang ginpasaka batok sa ila. Bangod diri ginmando ang pagpapreso sang mga ini sang 6 ka bulan kag isa kadlaw tubtob 6 ka tuig. Ginmanduan man sang kolteng duwa nga magbayad sang piyansa para sila temporaryo nga kahilwayan na. Ginapabayad man sila sang 200,000 pesos nga moral damages kag dugang 200,000 pesos nga exemplary damages. Si Ressa kag Santos ang ginkasuhan sa Enero tuig 2019 bangod sa artikulo hanungod sa negosyante nga si Wilfredo Keng nga ginaligar embulbado ini sa human trafficking kag drug smuggling. Ginpahayag sa prosekusyon nga una nga nabalhag ang artikulo sa Mayo tuig 2012 apang liwat ini gin-publish sa Pebrero tuig 2014 amo nga sakop ini sang cyber libel law. Target sa Department of Health nga mapaidalom sa COVID-19 test ang 1.5% sang 110 ka milyon ka mga Filipino sa katapusan sa bulan sang Hulyo. Sa press briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang Pilipinas may rated testing capacity nga malapit 50,000 sa kada adlaw kasunod nga operational na ang 59 ka mga COVID-19 testing laboratories nationwide. Ginpatag ni Vergere, lain ang actual daily testing capacity sa pungsod bangod sa pila ka mga operational issues sa mga laboratorio. Ang target nga 1.5% nga mapaidalom sa test ang equivalent sa 1.65 million ka mga tawo. Sa karon, yara sa 468,681 ang napaidalom na sa COVID-19 test. Suro pa kay Vergere, sa idalom sa expanded testing guidelines sa DOH, ang mga frontliners kangay sa barangay health emergency response teams, social workers kag iban pa nga mga vulnerable sectors ang ipaidaluman sa testing. Ang DOH sa karon ang may 2,200 ka mga backlog cases. Samtang ginatugutan na sa nagkalinlain nga LGU sa pag-operate sa 23 ka mga airport para sa commercial flights karon nga may COVID-19 pandemic. Sa Facebook post ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa kaapa ilagan presentar ang listahan sa mga airports nga ginatugutan na sa kada LGUs para sa commercial flights kag mayaraman sang listahan na sa mga airport nga ginapaabot nga makabaton sang go signal para mag-operate. Sunod sa kaap mayara naman sang siyam ka mga airports ang natala nga magbaton sang commercial flights para sa palabuton nga mga petsa kag may 17 naman ka airport nga ginbalibaran sang LGU para magpatigayon sang commercial flight. Sunod sa kaap may pila ka airports ang nagatugot sang commercial flights pero subject sa documentary kag passenger LGU restrictions. Yara na sa 26,420 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa reports ng Department of Health tutob Hunyo 15, nadugangan sang 490 ang kaso sa diin, 348 ang fresh cases, kag 142 naman ang late cases. Ginanunsyo man sang DOH nga yara na sa 6,252 ang recovery sa COVID-19 matapos nadugangan sang 298. Yara naman sa 1,098 ang death toll sa COVID-19 matapos nadugangan sang napulo ka napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sang balita international sports kag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kag sa detalye sa aton balita international, ginbalik sa Beijing ang mga istrikto nga measures nga ginapatuman matapos na record ang mataas nga kaso sa COVID-19. Ang panibagong nga outbreak na record sa Sifade, isa ka wholesale food market nga ginakabig pinakadako sa Asia, kay ginakuhaan sang 80% sang farm produce supply sang China sa domestic man ukon sa overseas. Ang market ginpasiradaan 10,000 ka mga residente ang ginpaidalom sa test sa COVID-19 kay ginpatigayon ang citywide campaign agud niya ma-identify ang mga persona nga damlag lamang nakakato sa merkado o kung naka-close contact sa mga tao nga nakakato dito. Pila man ka mga eskwelahan ang nag-umpisa na sa pag-suspend sang klase. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports balita, umpisa Hunyo 23, ipaidalom sa COVID-19 test ang mga NBA teams every other day bilang preparasyon sa pag-resume kung pagbalik sang NBA season. Sunod sa report, ang NBA ang nagpadala na sang memo sa mga teams nagligad nga Sabado nga adlaw nga nagapabalo nga ang mga players sa mga team personnel nga imbabalo sa pag-restart sang season ang ipaidalam sa COVID-19 test kag antibody test. Una nga plano sang NBA ang pag-resume sang liga sa Hulyo 30 nga may 22 ka mga teams nga may chance nga maghampang sa playoff sa Walt Disney World malapit sa Orlando, Florida. Wala naman nabutang sa memo kung ano ang testing protocol sa pag-abot sa Disney. Nagpasiguro ang NBA nga mga health workers, first responders kag symptomatic patients sa kada liga ang hindi pag-deprive sang testing. Naguntat ang NBA sa itong Marso 11 bangod sa COVID-19 pandemic. Una sa balita! Una sa aksyon!
Kag sa aton balita entertainment, nagtaliwa na ang veteran actress nga si Lilia Dizon sa ilapulian sa Parañaque sa 8:20 kay nasing aga. Inangin kumpirmar sa iya bata nga si Tony Abad. Napatay si Dizon tungod man sa komplikasyon sa lung cancer sa edad nga 92 anyos. Nakilala si Dizon bilang iloy ni Christopher De Leon nga nagsikat santong 1950 sa mga pelikula sang LVN Pictures kaangay sang Bataluman, Sandawong, kag Candelarong Pilak nga kung sa diin siya ang nagdaog nga Asia's Best Actress sa 1956. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 40 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes sa Hunyo 15, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag-Action Day, La Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,